Sa number 9, may kapin sa 13,000 ka mga senior citizens na wala sang pensyon pero tigayon nga nakabaton sang bugas. May kapin sa 13,000 na ka mga senior citizen gikan sa 29 ka mga barangay sa Bacolod City ang tigayon nga nakabaton sang tagpulo ka kilo sang bugas. Ini kabahin sang programa sa gobyerno nasyonal nga sa Bagong Pilipinas bawat bayan makikinabang. May 94 million pesos nga pondo ang Bacolod City para sa mga proyekto kag puyo sini nga mahatagan sang 10 ka kilo sang bugas ang mga senior citizen nga nagaedad 65 pataas nga wala sa may ginabaton nga pensyon. Base sa record sa syudad, sa masobra 94,000 ka mga senior citizens, yara pa lang sa masobra 20,000 ang nagabaton sang pensyon. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga halos natapos na ang paghatag sang bugas sa mga named barangay sa syudad. Ginatanaw man sa syudad nga magapatigayan sa releasing sa mga nabilin nga mga bugas sa mga mall sa Bacolod para sa mga numbered naman nga mga barangays. Ang kutob sa mga kwalipikado ang magabaton sa 10 ka kilo nga bugas kada 2 ka bulan tubtub katapusan sang sini nga tuig.